Mayong hapon Negros, inen DigiCast Negros 10. Anapulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Mabatian man kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. All-out war kontra illegal na droga ideklarar ni Mayor Albi. Isa patay, isang pilason matapos naging sungay, isang karabaw. Governor Lacson kag former Mayor Saico nagbayaw sang kamot. Mayor Miranda luyag man magpabayaw. Bitaw ginatuna ng paghatag sang parking exemption sa Dalan Lacson kun gabi. Kag sa Good Vibes, contractor nga nag-o-offer sang renovation o kun makeover sang balay o kun office nga worry-free. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, duwa ka water disturbance nga kun mangin bagyo, tawgon nga Ferdy kag Hener. May duwa ka mga weather disturbances nga gina-monitor subong sang Pag-asa. Isa dining yara sa eastern portion sang Luzon. Nagagiho ini pasaka kag nagapalayo sa Pilipinas, pero mahimo nga pabaskugon sini ang ulan dala sang habagat. Mahimo sini nga weekend mag-develop ini sa low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Kung mangin bagyo ang ini nga weather disturbance, tawgon siya nga bagyo nga si Ferdy. Halin naman sa weekend, tubtub Lunes, posible naman nga mag-develop ang isa pa ka low pressure area, ang weather disturbance sa idalom sang Guam nga nagagiho palapit sa Pilipinas. Sumugod Miyerkules, magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility, kag mangin isa ka bagyo. Pagatawgo naman ini nga si Hener. Gamay ang tsansa nga maglandfall ini sa Pilipinas, pero sa kalaparon sini. Magadala ini sa gihapon sang ulan, kag pabaskugon sini ang hangin habagat. Posible man sunod sa Pag-asa nga magkambyo ang alagyan sang sini nga potensyal nga mga bagyo, gani padayon ini nga gina-monitor. Sa number 9, Bacolod Traffic Authority Office ginatunan ang paghatag sang parking exemption sa Dalan Lacson. Wala labot sa ginaduso nga parking exemption sa Dalan Lacson kada weekends, ginatunan sang bitaw nga matugutan ang pagpark sa mga salakyan kun weekdays. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga ginaayo sa mga customer kag tagdumalahan sa mga commercial establishment sa Lacson Street nga makapark sila halin las 7 sang gabi sa las 5 sang kaagahon kada Lunes hasta sa Biyernes. Ang syudad pagi sa Bitaw among nagapatuman sang regulated clumping kag towing operation sa Lacson Street. Ginpahayag naman sadto ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga pwede mahimo ang mga adjustments paagi sa igapatuman nga pay parking ordinance. Sa number 8, may tatlo ka mga bago nga na-report nga dengue-related deaths. Resulta sang pagsaka sang dengue-related deaths sa probinsya sa Siam. As of August 31, sa report sang Provincial Health Office, humalin sang Enero, may 3,234 ka dengue cases ang na-record. Kung ipanggit sa kasubong man nga tion sang 2023, 214% ang ginsaka. Sunod sa PHO, 1 to 10 years old ang kadamaan nga apektado sa among nga masakit nga dalasang lamok. Ang banwa sa inubaan ang may pinakamadamo nga ginreport nga kaso sang dengue, 312. Nagasunod ang bago nga may 274 kag pangatlo ang sipalay nga may 233 cases. Samtang sa datos sang Department of Health Western Visayas, nagdangat sa 18,056 ang dengue cases sa August 24 humalin sang Enero. 229% ini nga nagsaka kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2023. 42 naman ang ginreport nga dengue-related deaths. Nagapahanumdom ang DOH nga magmangin matinlo sa palibot kag sa may mga ginabatsyang nga sintoma dapat temprano pa nga magpakonsulta. Sa number 7, reshuffling sang 5 ka mga police commanders sa syudad sa Bacolod ang ginpatuman sang BCPO. Sa tuyo nga mas mangin epektibo ang kampanya sa pagbabaskog sang peace and order, ginpatuman sa pamunuan sa Bacolod City Police Office ang pagbalasa sa mga police commanders sa syudad. Mangin station commanders ang Police Station 2, si Police Major Eugene Tolentino, si Police Captain Ricky Cayaw ang magabulos sa iya sa Police Station 8. Igatala na nga officer in charge sa Police Station 7, si Police Captain Dax Santillan, kag OIC naman sa Police Station 6, si Police Captain Peter John Ramos.
Ang anay Assistant PIO sang Bacolod City Police Office nga si Police Lieutenant Rowena Jean Magan magapamuno sang Women and Children's Protection Desk. Ginapaabot ni BCPO Director Police Colonel Jurasti Coronica nga ihatag sang panibago nga mga police commanders ang kutob sa ila masarangan para maserbisyuhan ang komunidad. The akong marching order is linggo sila give their best shots as if this is their last and this is the right time to shine and build a good service reputation. Sa number 6, isang patay kag isang pilason sang ginpangsungay sang Carabao. Patayng 55 anyos nga si Belenda Villanueva, samtang pilason naman ang 26 anyos nga si Christian Bulanon matapos sa ginaligar ginsungay sang Carabao sa Purok Tutong 3, Barangay Filisa, Syudad sang Bacolod, San Martes. Sunod kay Police Lieutenant Venjo Tortosa, ang Deputy Chief of Police ng Police Station 10. Samtang nagapangutan si Villanueva, hinali na lang siya ginsungay sang Carabao kag sa makita ini ni Bulanon. Nagtinguha siya nga mabuligan ang babayi, apang pati siya ang nalapakan man sang sapat. Dugang pa ni Tortosa, ginaligar nga may ginabatsyag ang Carabao, kabangdanan nga ini ang iritable kag nagresulta sa pagpangsaruso. Miyerkules ang hapon sang napatay ang biktima. Ginpaiyaw na lang sang tag-iyang Carabao kag ginatag sa mga pamilya sang biktima, apang nagpasalig man siya nga ining maghatag sang dugang nga bulig pinansyal. Sa number 5, PNP ang nagkumpirma nga katapos ang bantay dagat ang responsable sa nagluntad nga strafing incident sa mga mananagat nga taga Victoria City. Ginkumpirmar sa Banwa ang 4 ka mga persona nga nagpaarak tiro sa anom ka mga mananagat nga taga Victoria City sadtong Setyembre 3, kundiin isa sa ila ang napatay. Ang biktimang ginkilala kay Rex de la Cruz sa Barangay 9 sa Victoria City. Sunod kay Police Lieutenant Michael John Banyas, ang hepe sang Madridejos PNP. Yara sa kustudiya sa mga kapulisan ang mga sospitsado kag sila magapatigayon sang paraffin test. Magluwa sa mga kaupdanan sang napatay, may mga saksi pagid nga nakapamatuod nga ang 4 ka mga katapo sang bantay dagat ang nagapatrolya sang among nga adlaw. Ginklaro ni Banyes nga wala nag-coordinate ang bantay dagat sang nagpatigayon sang patrolya sa kadagatan. Dugang pa sang PNP nga pasaka nila sang kaso ang mga katapos sang bantay dagat sang Banwa. Sa number 4, Mayor Albi Benitez na talana nga magasapol sa katapos ang transport sector may angot sa ginahinyo nila nga pag-issue sang bago nga prangkisa. Handa si Mayor Albi Benitez nga magpungko-upod sa katapos ang traditional jeepney drivers kag operators nga nagahinyo sang bago nga prangkisa agod makapadayon biyahe sa syudad. Duyag sang alkalde nga mapamatian kung anong issue sang grupo sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program, bisan pa may 80% na sa ila ang nagpa-consolidate kag karon padayon nga naga-operate. Ginaabi-abi naman sa katapos ang Kinetco kag Bacod Negros ang paghatag sa ila sang kahigayunan nga mapalabot sa alkalde ang ilang mga reklamo. Nagligad lang man nga simana sang nagpatigayon sila sang silent protest sa labi sa Bacolod City Government Center. Isa man ka silent protest ang ilang ginhiwat sa LTFRB Regional Office 6 sa Iloilo matapos na gin-submit ang resolusyon sang Konseho sang Bacolod nga nagapanawagan para sa paghatag sa ila sang bag-o nga prangkisa. Sa number 3, Governor Eugenio Jose Lacson kagaanay Kabangkalan City Mayor Isidro Saico ang mayara sang litrato nga nagabayaw sang ila kamot. Natungod sini, gluyag mani Kabangkalan City Mayor Benji Miranda nga ibayaw ang iya kamot sang gobernador. Kahapon sang nagpost si anay Mayor Isidro Saico sa iyang page ang litrato nila ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagauyatay kag nakabayaw ang ilang nga kamot. May caption ini nga kami gali gihapon. Pero sa interview sang media kay Saico kaina sang aga, iya sa gihapon ginsiling nga hulaton na lamang sang tanan ang Oktubre para sa filing sang Certificates of Candidacy. Madugay nang huring-huring nga bungguo ni Saico si Mayor Benji Miranda sa 2025 elections. Pero tub-tub sa karon, wala ini ginakumpirma o kung ginahimutig ni Saico.
Opdanay si Zyko kag Lacson sa Love Negros kasubong man sa Nationalist People's Coalition. Suno kay Lacson, tubtub man sa karon, wala pa opisyal nga makapahayag si Zyko sang iya nga 2025 plans. Natala na pa sila nga magsapol sa Love Negros sa ilang nga lineup suno kay Lacson. Samtang kahapon man, sang nagpost si Kabangkalan City Mayor Benji Miranda nga nag-request siya sa gobernador nga mag-install sang power supply sa Panad Park booth. Kag insugpo niya nga siya ang masunod nga magapabayaw. Sabat ni Lacson sa sitwasyon sa Kabangkalan, they're having fun in Kabangkalan. Yung bayaw niya po. Sige ni Mayor Benji, makita ito na kami mapabayan mo sa... Yeah, you know, they're having fun in Kabangkalan. No? So, I'm just an instrument sa ila kasadyahan sa Kabangkalan. Are you endorsing Mayor Benji? Let them file their certificate of candidacy first. Then we will cross the bridge. Ma-meet ka mo. Formally, ma-meet ka mo regarding the lineup. I've already talked to Mayor Albi. He said yes. I'm looking for a schedule next week. I will also ask him where he wants it. Sa number 2, nagsaka na sa 81% ang ginakabig drug-cleared barangay sa Negros Occidental. Inibase man sa report sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nagakasayuran nga sa 601 ka mga barangay sa probinsya, 489 ang gindeklarar nga drug-cleared. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, ang target amo nga madeklara ang kabugusan nga mga barangay. Sa datos na present ni Intelligence Agent 5, Cornelio Espartero Jr., ang provincial officer sang PDEA, ang probinsya sang Aklan, Guimaras, Cagantique, ang drug-cleared na nga 100%. 99.59% ang Iloilo Province, kag Capiz 93.45%. Ang Iloilo City 52.78% nga drug cleared, kag ang Bacolod City ang may pinakamanubo 34.43% drug cleared. Samtang sa Negros Occidental, may 11 na ka mga banwa kag syudad ang mayara sang 100% drug cleared barangays, kag ini ang nagalakip sang Bago City, Candoni, Ibimagalona, La Castillana, Manapla, Moises Padilla, Pulo Pandan, Silay City, Sipalay City, Valladolid kag Victoria City. Samtang sa anti-illegal drugs operation naging patigayan sang PDEA as of August 2024, may 153.3 grams sang shabu ang tigay nga na-confiscate. Sa report naman sang PNP, may 4,068.2 grams sila nga nakuha humalin Enero tubtub Agosto. Kag 178.8 grams naman sang marijuana. Sa piyak nga bahin sa muman nga Joint Provincial Anti-Drug Provincial Anti-Drug Abuse Council kag Provincial Peace and Order Council meeting, ginpresent ang hinyo ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda sang dugang nga police personnel sa syudad. O galing ginpatuoy ini sang gobernador kay NOCPO Director Colonel Reynerio D. Chavez para mapatod kung anong rason sa likod sang mga request nga ginpadangat sa DILG. Suno kay Lacson, mas maayo kung mapatpat ni Miranda kung anong nagtulod sang among nga hinyo kaangay sang threat, labi na nga ang general situation may kakulang gidman sang PNP personnel. There are more drug-free areas actually now. Although of course the target is to really go for 100% drug-free barangays. No? I think that's a tall order. But it's also basically also the result of the efforts of the respective barangay officials. No, I think they're now realizing the importance also of a drug-free barangay. So I commend them, and we will still continue to reach 100%. No? In the same manner as other provinces in Region 6 have done so. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. All-out war kontra sa illegal nga droga ang ideklarar ni Mayor Albi Benitez. Pero hindi nagakinahanglan suno sa iya sang bayolente nga pamaagi. Yari ang report. Sa 61 ka mga barangay sa Bacolod, 21 pa lamang ang ginakabig drug cleared. Gani luyag ni Mayor Albi Benitez nga matagaan na atensyon kag madula na ang madata nga baligyanay sa illegal nga droga sa mga kabaranggayan.
Sa contract signing sang Yakap Bayan program sang DSWD, ginpahayag niya nga dapat hindi kinahanglan nga mangin violente sa pagdeklarar sang all-out war batok sa illegal nga droga. It puts a strain sa aton nga mga prison facilities, kadamo na sila. So if we can take them out, rehabilitate them, integrate this based sa aton ding ginpirmahan nga programa, I think we will have a better system. Drugs is our major problem and we have to go all out war sa ila. So that's why ginambag o gina, we will probably declare an all out war sa drugs. And we will call drugs as a disease and then amo na ang mga steps nga aton. Wala nagapating alkalde kag bisan na pamunuan sa Department of Social Welfare and Development sa Western Visayas sa naging violente nga pamaagi sang tinilikdan nga administrasyon. Ganing paghatag prioridad sa educational kag awareness campaign kontra sa illegal nga droga kag ang pag-rehabilitate sa mga ginakabig recovering person who uses drugs ukon RPWUD ang para sa ila nagakaangay nga mababaskog. Okay, kung why man may umusar, why man ang problema. Kung why man may mabaligya, why man ang problema. Right? So we will have to address the root problem. Hindi siya violent nga like sa mga previous nga mga... Hindi, I don't think that's the answer. No? Kay ilan taon lang where we are right now. Still the same. So I call the attention kagina pagkatiyan mo ang DepEd. They've been doing it dekada na kuno ginaimon and obviously it's not effective. So we have to review that. Sa House Committee on Human Rights hearing, gintuad ni human rights lawyer Chel Jokno nga hindi magdubo sa 20,000 ang nagkalamatay sa drug war sang Duterte administration. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa Good Vibes, nagaplano ka bala nga magpa-renovate sa imo nga balay o kon magpa-makeover sa imo nga opisina nga worry-free? Ining gina-offer sa isa ka contractor. Ato ni baluon sa report ni Romeo Sobaldo. Mga duha na kadekada ang balay sa mag-asawa nga Jeff kag Regine Lagos. Sa Italy na sila nakabase. So kadugayon, hindi malikawan nga nagakaamat-amat guba ang kisame sang ilang nga balay diri sa Negros. Nakita nila online ang mga hinimuan sa contractor nga Metro Home. Gin-contact nila ang tag-iya sini nga si Miles Del Oeste para mapalantaw sa iya kung ano ang nagakadapat nga himuon. Gin-suggest ni Miles nga himuon na lamang nga PVC ang kisame nila para bisan mabasa sang ulan, hindi maguba. So amo gina ang problema namon ang kisame nga number 1 gid nga ipakayo namon ang kisame kay nagkalahulog na ang iyang ano. Na-crack na ano na bala mga lawanit tululukal ano na sa nagtululukal na siya. Tukal na. Oo, nagtukal na siya. Although naging papintahan sa namon 2022 pero nakita namon kay may video may CCTV na nagatukal na gid siya. So kinahanglan na gid siya i-repair islan. Ara pa lang sila sa Italy, ginsuguro na nila ang pag-communicate sa Metro Home para sa renovation sang ilang nga kisame. Luyag nila nga bisan malawigan, mangin mapag-on sa gihapon ang kisame. Nangayo lang sa ila si Miles sang 2 ka semana para masolusyunan ang ilang nga problema kag wala pa maduhaan ka semana na human ang renovation sang ilang nga kisame. Nakita mo ang quality siyang quality siyang work. Ang time frame nakuha gid talaga before pa ang deadline na that's it at least siya din kung ikaw blaga pa relax wala ka na may wala hassle wala hassle. Moderno na ang design, hindi na pag-anayon kag hindi na sila magpinta pa. Sunod sa kay Miles, kalabanan sa mga kliyente nila mga overseas Filipino workers. Nahang pa nila kung ano ang kabudlayan nila sa iban nga mga lugar para lang makapaobra sa ilang mga balay. Gani ila ini nga ginautihan. Kaginasiguro nga hindi na magkaproblema ang kliyente bisan ara pa sila sa iban nga lugar. Ako niya daw hard-earned money. As in, good pawis ginatuya sa abroad. They even sacrifice their families here. So, kinahanglan halungan gid and then ang value for money gina baka obra nila to gina-gain nila itumbasan mo gid sang kumbaga ang expectation nila lambuton tagid. Gani magbalik sa Italy ang mag-asawa, worry-free na kag hindi na problema sa ilang balay diri sa Negros.
Kung luyag mo naman sang makeover sa opisina, ginahimo man ina sang Metro Home. Amo siniyang una nga itsura sang sining office sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Luyag nila nga patahumo ng itsura para mas relaxed ang mood bisan yara ka nagasinakuay sa trabaho. Ginkuha nila ang serbisyo ni Metro Home kag subong amo na sini ang itsura, moderno, stylish kag nagtahom gid. WPC kun wood plastic composites ang material nga gingamit sa Metro Home sa mga dingding sa office. Wall cladding ang isa man abi sa mga specialization nila. Ginislan ang mga office tables, lighting, pati na portahan para mangin stylish kag modern ang design. Pati ang tiles nakahatag sang lain naman nga atmosphere sa sining opisina. Ang kliyente nga si Rinel Gualdaran nalipay. Nanginligwa na ang space kag mas mag-an sa panulukan, gani mabuhin-buhinan na ang stress bisan yara sa trabaho. At still mo makita mo na daw nang asin ng kung sa ambience kag anong maayo na gid siya sir kung i-compare mo sa i-compare mo sa before nga ano. Pagtapos ang kung anon mo ang area do makita mo daw ng na daw hindi na siya crowded kag ang space nila daw maano mo ang space na Suno kay Miles, ginutihan niya libot pangita sa mga materials nga santo man sa design para ma-achieve ang amusining itsura sa office. Ang pinakabentaha para sa kliyente, bisan may renovation sa ilang opisina, wala mauntat ang operation sa office kaya ang contractor ang nag-adjust. After working hours, tubtub magkaagahon nila, ginahimo ang ining project. 5 p.m. to a.m. That's to make sure na hindi ma-disrupt ang Pagka back to normal naman. para padayon ang gyapon nila operation despite yung may renovation. So pwede ma-adjust ang schedule. Okay, kami wala yung 3 problema. p.m. or 3 p.m. Mayara 3 p.m. sila gasulod din until mayara Basta kagahon. 11, 1 a.m. pinaka Kag, in 1 week time, nahuman ang makeover sa office. Sunod pa kay Miles, magluwa sa pag-makeover, sa wall cladding, kag renovation, nagapangtukod man sila sa balay, building sa apartment, ang Metro Home. Kagumiyad to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Mayong hapon.